Sa Negros Occidental naman, peke nga dentista, arestado sa entrapment operations ng NBI sa Banwa sa Murcia. Yaring balita ang aton gintutukan. Base sa panisayon sang 16 anyos nga tagreklamo, tuman kasakit ang iyang ngipon matapos nga nagpapasta sa ginapahayag dentista sa Barangay Alegria, Murcia, Negros Occidental. Bukod hindi na masarangan ang kasakit, nangayon isang bulig sa laing nga dentista. Dito na kuno natukiman nga ang nagapakilala doktor sa ngipon nga si Jesme Malyordo, 38 anyos, isa ka peke nga dentista. Wala ini records sang Philippine Dental Association kag Professional Regulation Commission. Ay kapangayon na siya actually help sa private dentist nga ni. Nga tani mabuliga siya sang iya nga case nga naghabok ng guya. Domingo, April 6, sa gipaidalom ini sa entrapment operations ng NBI Bacolod sa iya balay nga nagaservi man sini nga klinika. Makapila pa ka beses sa ginpanindugan sa suspect nga naggraduar ini sa isa kolehiyo sa Iloilo. Ano school ka, Doc? Ma'am, ano school ka? Sa ano po, sa may line po ako, ma'am. Sa ulihi, natukiban nga dental assistant lang ini sa Bacolod Tubtob nga nagpanggabot na sa ila lugar sa Murcia. Last year pa ni siya nga kadamo sang victims nga complain sa iya. Dira pa lang sa balay pa lang nga nakita kay wala kami agabutang clinic sa amon nga balay for our safety man. Wala na, ginpaatubang sa New SIM ang suspect bangod ginpaidalom na sa inquest proceedings. Nagapangatubang ini sa kaso sa paglapas ng RA 9484 ukon ng Philippine Dental Act. Ginatutukan man sa PDA ang mga peking nga dentista nga nagatransaksyon online. Napagi ni sa online mo gapaschedule sila, takdan brace, gapang pasta, nagapang cleaning, isa pa nagapanggabot nga hindi ni siya lisensyado. Opo, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.